ang mga pasyente bala, mga bantay ni kahit paano nga matagaan man sang solusyon ang ila sini nga problema. Kay kung kaisa problema na gani aksyon na Fred ang bantay pagbantay sa mga pasyente kung kaisa mangin problema pa sang bantay kung diin matulog aksyon na Fred, no? Ay, by the way, subong adlaw ang I think aksyon na Fred national nga pagbakuna November 29 to December 1. So dapat sa mga kauturan dapat na magpabakuna na. Bisan ako gani namin niya. Advice ko ganyan sa akon sa ining pamilya, sa akon sa ining mga kauturan, sa akon mga abyan na magparehistro na. Especially sa pagpabakuna kahit paano nga mangin normal na sa pag-abot sa bulan sa Disyembre o kung mangin bulan sa mansang January at least para mabalik kita sa normal action na Fred. Nagpadulong man ang patrol sining aga sa connection na Fred sa dalan sang Lacson ay abaw masyado gid ka tawhay pa ang dalanon nga ang makitanta kalpanan sa karon aksyon na Fred ang mga nagabaligya man bala aksyon na Fred sang kape sa sidewalk may ara man aksyon na Fred ang ibang diri pila ka mga salakyan. Aksyon Alvin. Yes sir. Teko ni Disyembre, may mga misa pagkatapos ang misa di Galyo siguro sa palabuton pa ding inadlaw. Mabaligya na plaza sigurado may ara naman nagabaligya mga bingka, puto, mga kape kag iban pa. Dabuhi naman ang negosyo. Amo na aksyon na Fred. Actually kung maglabay ka sa plaza kung gabi, makitaan mo gid ang pila naton ng mga kauturan, mga alas 10 gani halos makitaan mo aktibo pa, bukas pa ang iba nila nga mga baligyaan para nagtemprano pa sa pagpaninda. Then how much more ini nga maabot nga Disyembre ang paborito tang bingka amo ni ang pinaka-importante mo. Batsyagan mo bala nga kung sa may misa di Galyo bala action Fred nga after the mass magkabatsyagan na yaw. Tugnaw na at the same time nami payaya kay may bingka, may magluwas sa bingka at least ang ibang diraya mga suman may ara man ang kalabanan baligya ang ibang diraya sa Tagalog na puto bungbong ay doon ako ano na siya aksyon na Fred ilungguman. Though may ginaluto balay sa kawayan bala aksyon na Fred. Ano ginaluto sa kawayan? Hindi ginaluto siya pero naman ginapa-steam sa kawayan nga magwa na daw suman man siya porma. Nalipat ko tawag nila sa Tagalog puto bungbong. Sa amin na kabahay na sang pamahaw after sang misa di Galyo. Pero labay aksyon na Fred subong aga diri sa area sang Burgos Public Market bukas na sila yamong sining aga ang mga tricycles ari na diri ang ibang diri aksyon na Fred ang mga nagabaligya sang isda amat-amat naman sa pagplastar, no? May-ari pa gani iya diri ang Arpas Banyera na amat-amat pa lang sa pagsulod o sa pasulod sa kung available sa karon, no? Ang pamangkuton ni bala ang bata ni Pari Junior ka plastar. Amat-amat pa lang plastar. Ha? Ano mga available ngayon sa inyo sa karon? Aloy ka bangros ka bulaw. Aloy, bangros kag bulaw ni. Di subong kamusta ang bangros ta? Di mal mga tagawas mo. Pila subong? 200 ng obligano, malmal ba kapital? Anong sige po tayo pa kapital? Gali. Ang aloy 200. 200. Ano pa gid available magluwas sa karon? Yung nga mo, sumulong ka, bulaw-bulaw. Ang damo ko sa sumong. Oo. Ang bulaw-bulaw sa karon niya, pre, tag-pila na. Malmal, sumong laban yung box. Ang laban nira sumong. So, mga 6.5 euro. O 6.5 ang banira. Sa baligya, sinikinilo yan, diba? Mga 200 euro, plus 20. Plus 20.
Bulo-bulo pa na. Bulo-bulo pa lang na. Bulo-bulo pa lang ni Action na Fred. So far, amo pa lang ni ang nakitanda kayang mga available sa karon, pero ongoing pa man ang pag-download Action na Fred sa mga isda available nga karon sini nga kaagahon para man sa ato sini nga mga kauturan nga temprano pa magpamalaklon at least may idea naman na sila Action na Fred, no? So far amo ni ang pila ka mga observation sa karon sa patrol sa diin ang ining observation ng patrol para sa ato sini nga mga kauturan nga temprano pa magpamalaklon. Again, masyado katawhay ang dalanon sa siyudad sa Bacolod. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Labutong ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 4:07 na bangon ron. Kay Milili Uligo bawaga una gid siya. Kay Hinida Ordonez, good morning. Si Milili Uligo gatamyaw kay Ma'am Vanessa Star Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa. Si Roming Estrabon Hidalanga, good morning. Dira sa Talaban, Himamaylan, gamonitor man. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. May lang pag-upod-upod sa aton tagsagid kaagahon. Kay Joel Abansinya, good morning. Bao, aga pa. Si Maverick Anton Diaz, good morning. Nagamonitor sa Patria Village. Tani wala anay Misa de Gallo, delikado gyapon ang virus. Yan na ni Anton Diaz, yan ni Maverick Anton Diaz. Depende na kung ano ang tindog sang gobyerno kag tindog sang simbahan. Good morning man kay Judge Nap Diamante kabugtaw na ni siya. Kay Bitilao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, good morning. Dr. Raul Alibuga, dagaladlad Canada, sang pamahaw mos dalom, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni si Councilor Ronnie Torino sa Don Salvador Benedicto, kampyon na lugar yato sa Don Salvador, sa Pamilya Dilag sa Barangay Sumag, sa Agustin Family sang Kawayan, kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning. Wow, good morning man kay classmate Efren Pompirada sa Merkado sang Sumag, kay Philip Bilisa sang Murcia, good morning. Dira kay Marvin si Johnny Dalgo sa Malapla, kamusta ka? Kay Pare Erning Hurillaga bugtaw na ni. Kay Ihado ko Richard Binos kag Toto Binos. Kamusta ka mo da? Si Pareng Istoy Querido, abi walking na para magpulupagsik ang aton kaalawasan. Sa grupo sang Kaisi, kamusta ka mo? Parinik Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Lori Apurado, tira kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay Lori ni Canson, kay Buni Advincula. Dugay lang kami kitanay ni. Baby Tan, good morning. Kay Engineer Nariel Bantay da ka, dugay lang kami kitanay. Si Engineer Patikana, kisaga kitanay kami sa mall. Kay Jerome Sulinap, good morning. Kay Mark Chua, may lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kagaon. Ulo enjoy lang kita bisan paano, upod-upod kita tulo tamyaw para bisan paano enjoy ang aton kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Hashtag account kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Hashtag account kuni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account kuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account kuni. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pama... Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas reverent. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1! Bangod sa pamahog sing COVID-19, Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Oy, ang libre nga medical check-up, libre nga consult. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Hashtag account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko. 24 na hala, 26 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 33 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2022. Buwas kaadlaw, pitsa 30 na, aba, Miyerkules, pitsa 1 na, sang Disyembre. By the way, karong adlaw, ang pag-arangka sang National Vaccination Days. Aber, pabakuna na kamo. Ang wala pa makapabakuna, pabakuna na. Sa 3 kaadlaw, ang mga nag-opisina, hindi kamo pag-absinan kon magpabakuna kamo. Pakita lang kamo sang ebidensya nga nagpabakuna kamo. Tuduhan tani, pabakuna. Para nga, bisan paano, daw medyo may salig ka na bala sa lawas mo. Laing gimanya mo. Kung makapabakuna ka. Kalabanan, wala man silang pamahog, pero kalabanan nga mga nagkalamatay sa COVID, wala din mapabakunahan. Pero, ginasulit naton ang mga utod naton nga may ara pagpatiya sang hindi pagpabakuna, respetado nato nina. May mga sikta kita nga nagapati nga hindi sila magpabakuna mo. So hindi man nato nina mapilit. Ambot silngon respetuho nato nina. Ang ato niya gaayo lang kita. Na kung pwede magpabakuna gid. Kaya man ti kadamo naman kabalo naman kamo sa mga balita, hindi lang diri sa pungsod Pilipinas ng kalamanan sa isa kagatos nga mga nagkalamatay, mga 98 gidra ang wala mabakunahan. Wala kita gasiling nga kung magbabakuna kaya hindi ka na malatnan, hindi ka na mapatay. Pero mas babakod ang lawas kung may ara panagang. So nga to niya ayo malang kung pwede nga magpabakuna. Nga,
luwas nga mabakod ang aton lawas, protektado pa ang pamilya naton, protektado pa ang kabataan, protektado pa ang barangay sa diin ikaw nag-a-star. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na, baw happy Sunday afternoon. Baw super tugnaw kaayo ko no. Dira sa may Rochester, Minnesota. Siling ni Vanessa Star Mayo. Ba tugnaw no? Kung dire sa aton kung mag-Disyembre, Enero purti kitugnaw ang may mga rayuma kag may mga arthritis kag kinurog-kurog kadamang nga lakas dalang kapiang mag-amo ni katugnaw dito ano ayan ba porte no. Ako di ko kagwantay mo aircon ganin niya sulod sang aquarium tadi kung kaysa porte tugnaw na no porte ang biring bala kung kaysa porte nga katugnaw ginabiring ko mga porte ang husto-hustuan lang parang hindi man pwede nga di ka pa aircon, di ka sirado di mo sa aquarium mo. Kung di ka di mag-aircon, ano yan nga tubod ng balas mo. Kay Olive Tababa, good morning. Nagamonitor sa Cavite. Kay Cherlend Arnaiz, good morning man. Kay Milvin Piñapel, ara sila, gaupod sa aton, karon nga kagahon. Kay Hel Javier, good morning. May lang nga pag-upod-upod, tagsagid, kakagahon. Kay Lukay Sayo Diyosa Lia. Kon sulion mo Lia, Diyosa Sayo Lukay ba. Morning sa imo, Lia. Kay Ibilini Pamusino mayong aga. O sige, may lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid, kakagahon. Kamusta ang tikang sang panahon? Shearline ang nag-apikto sa northeastern section sang Northern Luzon. Intertropical Convergence Zone ang nag-apikto man sa Palawan kag Southern Mindanao. Ang Western Visayas, lakip na Negros Occidental, kag Bacolod City maka-eksperyensya sang magalumon nga langit, may latalapta nga pagtupa sang ulan, bangod sang localized thunderstorms kag sumuman Intertropical Convergence Zone. Mahina itubtob kasarangan nga hangin, gikan na silangan pakadto na aminan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Suno sa pag-asa daw duha pa ka bagyo no. Ang masulod antes magdakop ang tuig gabay pa. Ti nakaluwas ti kita sa bulan sa Nobyembre. Wala maganos ang mabaskog nga bagyo. Hindi ko gid malipatan ning Yolanda Nobyembre to sa nagbalbal mo hasta subong ang iya siniginalitan daw wala pa maulian. Porte, no? Grabe itong Yolanda. Nobyembre to, sang maghanos sa dire sa pungsod Pilipinas. Di pasalamat kita. Nagtakop ang Nobyembre, wala kita nakabatyag sang tuman gid nga kabaskog nga paghanos sang bagyo. Salamat gid. Pero tangla makamuslangit kag magpasalamat. Kay humalumina, good morning man. Oy, ang tanan-tanaton ng mga utod, ready na kamo? Aber, plano na ang bugos nga pamilya. Idas na kamo. Agod nga magpabakuna. Kay karon magabukas ang 40 ka vaccination sites sa mga bulutuan, barangay kag mall sa 3 kadlaw nga national vaccination. Amo ni ang press release sang syudad, all set na ang gobyerno sa Bacolod sa sining aktibidad. Inapangabay ni Mayor Ebilio Leonardia ang wala pa mabakunahan nga magpabakuna apisar sang naganubo nga COVID-19 nga kaso sa syudad sang Bacolod. Ang vaccination team sang syudad ang ginabukusan sang health screener, vaccinators, post-vaccination monitors, registration personnel, encoders, data consolidators, kag health educators. Ginatos man ka mga volunteer ang nag-sign up para magbulig sa National Vaccination Drive. Bera, bulugan tayo ni.
ang tanan-tanan nga wala pa pabakuna na para ini sa aton ikaayong lawas. 3 ini kaadlaw. Kinahanglan gamiton naton ini. Usaron naton ining 3 kaadlaw para nga magpabakuna. Kay kung 98% abe sa taga-syudad sa Bacolod ang nabakunahan, daw makasalig ka bala, nga daw hindi na magbalik ining kagaw. Kag natural te, punggan taman si Omicron nga ang bagong variant nga hindi makasulod dire sa pungsod Pilipinas. Kay kabudlay mo, no? Kinanglan gid nga may ara kita proteksyon. Iyan na sa gobyerno trabaho kung paano idili anay ang pagsulod gikan sa iban nga kapungsuran nga ginigo sining mabaskog nga variant gani. Ay ho, daw ka nami batyagon, no? Kadto ka sa bolbla. Susperte ho, tao pa imo nga. Bata tigulang gagutok sa mall subong. Daw no blang sobra sa katuig nga wala kay mo katapak sa mall nga ginsira. Nagligad to nga perte gid ang virus. Ano-ano lang man, kadto kada sa mga molo. Laka-laka pa sa latong tao. Kung magaboy ka bulas ang buling, daw wala sa maigo. Subong niya, perte. Naglantaw, giko mo. Kung malantaw tabi, may experience kita. Sabado, Domingo. Tawo pa mo nga. Gapila ang tao. Ang mga restaurant, gutok. Ang silingon, balik ang negosyo, bla. Kanami malang taon kaya ang negosyo, nagbalik siya, makita mo, labay ka sa mga kalanan, puno. Puwerte, kapihan, puno. Alingkod daw namin para sa mga negosyante. Sobra sa katuig agtunga mga naglaming at ang negosyo mo. Nagligad to nga mga binulan, sulog ka sa mall, ang gabukas sa bilwa sa nagsirira, ang gabukas nga restaurant, makita mo isa katao, isa wala gitao. Amo na bla? Tiyamak mo nga kasubo, mga batyagon, kung ikaw iya negosyante, ilang tawabla, ang sitwasyon, porte gidya, ti subong yabaw, ginakaka mo lang ang tao, porte sa pagkadamo-damo. Ako ya experience ko na kay naglibot gid ko mo. Ginlantaw ko gid, pila ka mall ang ginsulod ko para maka-experience kabla ko anong natabo aga enjoy. Pati bata nga ginakuha sa tulad na, ginatulod ara sulod sa mall. Pati ido ara kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Muning da kay Lupo, gabonitor sa Banwasang Morsia. Kay Rulan Guarino, good morning. Monitor sa Paglaom Village, Boy Kagnining Guarino and family. Dira sa Paglaom Village, good morning lang. Kay Nulinda Auditor, Lapos Aguirre, good morning. Sige. Pabakurong gid ang tanan para sa ikaayong lawas. Correct man. Kinahanglan gid mabakod ang lawas para maibato sa anuman nga pamalatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na ang dakpanay sang Shabu. Hindi maagwanta. Wala gid Wala gid matuman, wala malambot ang handom ni Presidente Rodrigo Duterte nga papason ang druga sa pungsod Pilipinas. Naglala pa gani. Milyon-milyon pa may nagakadakpan pasulod sang druga. Amo nang siling ko, bisan sino pa nga presidente ang magbulos-bulos, hindi makakas ang illegal nga panahor kag illegal nga druga. Makakas mo lang ni siya kon ang tao, tanan-tanan, wala imol, estable ang pagpangabuhi. Inablang hindi siya kadumdum sa bisyo, may maayos sa nga sweldo, may maayos sa nga trabaho. Pero kung amoni nga may ginagutom, may imol, gapasimpalad, may na lang ni nga madakpan ka sang sa mapatay ka sa gutom. Ang Shabu, mong ginabaligyan na sa mga barangay mo. Ginegosyo na, Shabu-Shabu, porte. Amo na nga kon wala kaunon, kag porte ka imol, iban man tamaran, kadlag ko lawas, hindi magubra, nga baligya ta Shabu bla. Dakpan, may na lang badakpan na,
may pasapresuhan niya kay may pagkaon libre. Akalain. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:36 na morning da. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre. Kay Ruid Miliesa, good morning. Watching from New Jersey, USA. Kamusta da sa New Jersey? Sige. Kay Dondon Piliado Ilikin, good morning man. Kay Jinky Di Alagdon, morning ko no. Kay Mr. B-Boy Bilyasor, subong man. Dira kay Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael John Sison, Lily King, Rimar Suato Imperial, Alma Uligon, ang tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, inatamyaw niya gikan sa Arizona, USA. Kay Joby Guarino, tamyaw ya, nagapulaw dire sa Paglaom, Jessica. Nagano ni nga pulaw kamuda, ano kamuda? May anibersaryo kag Christmas party. Baka namin sa Disyembre 5 kuno. Milagros Morales, good morning. Naga-monitor man sa Barangay Maaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi. Brian Baluista, good morning. Tamyaw ko lang advanced double celebration Region 6 RGBI Ram Guardians Dragon second anniversary kag Christmas party sa Disyembre 5. Ba't temprano pa ang Christmas party nila. Kay Milagros Morales, good morning. Watching from Barangay Maaw. Kay Florante Pasinabo, morning Tamya kami Barangay Forte, Lizares Extension Libertad. Galantaw live sa imo samtang galuto ba? Kamusta ba si masunog linuto mo, hindi man? Kay Joy Sobirano, good morning. Kay EGB Laho, ara sila, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Kamusta na ang 13th month? Kamusta ang bonus sang aton mga empleyado? Amo nang ginahulat subong, oy. Inapahibalo gali ang mga utod naton, mga senior citizen. Mayong balita. Una nga simana, sang Disyembre, mabato ninyo ang inyo 13th month pay. Basi may pamaskwa pa sa mga senior citizen. Unahon ini, agod nga maka-enjoy kamo. Ambot silingon, pag-abot sang inyong 13th month pay, di kundi enjoy ang aton mga senior citizen, makabakal sila sang ila pamaskwa sa ila apo. Ang iban makabakal sa ila aba, no? Perte, no? Nami gimana, unahon naman ng aton mga senior citizen para bisan paano, ka-enjoy man sila. Total ang aton mga senior citizen, pila lagi man abi, ka tuig, ang ila itiner dire sa kalibutan, magluwas lamang kon ang edad nagpareho sa itong taga-kabangkalan bala, nga 124. Pwerte ito, pinakatigulang, no? 124. Kalabanan sini, wala manggalambot no binta, kag madula na sila sa pinanid sang karindaryo sa ilang kabuhi dire sa kalibutan. So, tagaan ta sila sang pisan paano kalipayan. Pagi sa paghatag, temprano sang ila sini, 13th month pay. Amo na bala ko may SS ka, may GSIS ka, pag-abot sa tiyon nga magtigulang ka na, may kuot-kuoton ka bala? Nga
ibakal mo sang pulupan diesel mo da, bakal mo kape kun kagahon, samtang galakat kas dalan ka kurog-kurog ka na nga may sungkod, may ginakuot-kuot ka sa bulsa mo. May mga utod pa gani kita nga sa subong ba wala gid benepisyo. Kay wala kapatib lang hulug-hulugan mo mga isis-is kagiban pa. Ti may lang yapon kon madula ka temprano, iban ti sobra 60 buhi pa ay wala gid pensyon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:46 na. Morning na. May lang nga pagmonitor kay EGB Laho, kay Ronnie Gordon. Ara sila gaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay Utay Benedicto. Happy birthday kay Bert Mercado. Kag advance Merry Christmas kay Vanessa Star Mayo sang Minnesota, USA. Kay Bert Mercado, happy birthday gid. Kay Joan Salmiti Isiha, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagtayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Official ba? Daw pagkabati nila nga may ara bag-o nga variant ba? Ang negosyante sa official niya abi iduso ta naman ni sa gobyerno nga pausaro naman official ang tao. Atong official pagkatapos sa ginkakas ba? Sus, grabe to. Sa sulod sang mga budiga, pila libo-libo ka official mo ang ginaprodukto. Sus, gulpi lang, pinauntat. Gaplanong gobyerno niya kung panunugon tani o kung ibutang tani sa lain ng mga negosyo ay ti subodon na buhi ila paglaom kay bangon may bago nga variant daw ginakuting-kuting naman nilang gobyerno nga imando naman nga obligahon naman ang pumuluyo nga magsuksok official ba daw buhi liwat ang negosyo aw. Action Radio Philippine Standard Time las 4:55 na kay Aida Alunan. Good morning. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Baw kahapon may may pulo parada naman ang grupo ni Bongbong Marcos ni sa Bacolod ba kadamo-damo sa mga guardian nga mga nag-ulupod.
sa ila sini nga pulo parada naman nagapakita puwersa ni Bongbong Marcos dire sa siyudad sa Bacolod. Ang mga suporter ni Lini galantaw lang sang masinulubon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Kay Rina Bisiti Makiling, good morning. Tamyaw ya Nanay Gamay, kag Tatay Bordig. Always gid ka pamati sa istasyon. Kay Crisilda Balindes Iman, advance Merry Christmas kuno. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag kasi mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dita. At that time,
no, si Ipunin Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagkatapos isa nagtabok dito. No? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang Radio Philippine Standard Time, las 5:02 o kape-kape kamuanay, Dr. Alfred. Action Radio. Action Radio. Hashtag account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Hashtag account kuning. Hashtag account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na dira kay Gina Santa Ana Bargaminto. Good morning. Kay Chris Sabalia Saniti, advance Merry Christmas kuno. Kay Star Mayo, baw. Yes, Action Fred, new variant from South Africa. Baw. Omicron. Delikado, no? Ang kabay pa hindi kasulod sa pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na diri kita. BCPO CDEO Chief ginpasalamatan ang pagpanginbulahan sang PNP Region 6 Director sa maayong performance sa kampanya kontra illegal drugs. Sabi diri kita. Pulis Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Gingalipay ni Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit Head, Police Lieutenant Jobin Mugato, ang pagpangimbulahan ni Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Flynn Dongbo sa maayo nilang performance sa kampanya kontra droga diri sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Mugato, Action Fred, dako ini nga hangkat sa iyo liderato nga mas paayuhon pa nila ang trabaho agon madakop kag ma-recover ang mga sabo nga nagasulod diri sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Mugato, Action Fred, iniman ang resulta sang team airport
sa diin nagabinumigay ang nagkralain nga ahensya sa gobyerno nga nag-aaway kontra droga. Ang pag-aresto kay Lister Tindok nga may 2 milyon ka pesos nga bilisang Cebu ang bunga man sa impormasyon halin sa komunidad. Sulo kay Police Lieutenant Jobin Bugato Action Fred, ang pag-aresto kay Tindok ang makapabuhin sa supply sang droga diri sa syudad sang Bacolod. Ginapasalamatan ko man mga kaupdanan ko diri sa aton ngayon. So, i-expect sir sa imong leadership nga madamo pa kamo sang ma-accomplishment as far as drug is concerned. Yes, sir. Sir, finally, ang imo na lang siguro panugyan sa mga nagapadayon pa-engage sa illegal drugs diri sa Bacolod. Ano imong nga warning sa ila? Padayon na nga mo yung kampanya sa illegal nga droga kag mas maayo kung ako sa ila mabuntat na kay wala gid na may mabunga nga maayo sa aton. Police Lieutenant Joben Bugato, tagapabuno sa Bacolod City Police Office Drug Enforcement Unit sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita, kag serbisyo. Saba-saba tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 din na. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Kay Rona Rehida Traba, morning makuno kay Tatay Tidi Rehida. Parintidi, good morning. Kay Dilia Liabe, monitor sa Charito Heights, Barangay Granada, taga Granada, good morning. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sa moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, ginapalumbok ang panit, ginapahamis ang kutis. Evacuation center na, concern din baha man. Uy! Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na, concern din baha man. Uy! Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo. Philippine Standard Time, las 5:11 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery. First draw, 16:30. Una nga bula resulta 16 kag 30. Second draw 3-8. Ikadua nga bula resulta 3 kag 8. Third draw 6-10. Ikatatlo nga bula resulta 6 kag 10. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 34, 5, 39, 16, 11, 48. Resulta sang 658 34, 5, 39, 16, 11 kag 48. Sa ilo kita. Diri kita sa kombinasyon. Ano ini nga winner? Dali lang siguruhon tanay kay wala kon ano ini siya nga winner. Basahon tanay dugay-dugay. Wala mabutang o. Base kon basahon tanay kon ano ning jackpot nga ni. Madisgrasya pa kita. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Dali gid lang ang aton mga utod bala. Nagaupod sa aton si Ima Alquila Kilstrom. Correct ni nga akong pagbasa. Dira sa Snowy, Sweden. Snowy, Sweden. Tugnaw man guno no? Amak mo basig ulan yilo to sila. Sige. Kay milili uligo ga monitor sa Mambulak, Kagawad, Timay, Kagmunit, Lubaton. Kay Misil Sayo, Gimiroy, good morning man. Kay Estila, Pailanga, Cesar, naga-monitor karon nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13. May ara lang ako ipamangkot sa inyo makadali gid lang. May asma ka bala? Ulaon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019. Sila kita ka mga uto do, pamangkot baka dako gali sang nadakpan nga Cebu diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kay Milika Padilla, good morning. Morning sa Salvadorian. Siling ni Milka Padilla.
Kay ni Misha Roques, good morning, nagamonitor siya sa Barangay Tangob. Kay Philip Isulat, good morning, sa Buen Retiro, Talisay, Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Balikan ko kamo pagkatapos ini. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan,
hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Doon na mabudlayan sa paglabot sang 66,000 nga target sa National Vaccination Days. Balita City Hall. Gitalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Apisar nga imposible nga malambot ang target nga 66,000 ka mga vaccine sa tatlo kadlaw nga National COVID-19 Vaccination Days diri sa may Bacolod City. Ginpahag ni COVID-19 Vaccination Council kon COVA Coordinator M.A. nga igahatag nila ang tanan nila nga ikasarang sa tatlo kadlaw nga aktibidad, Action Fred. Sa Nobyembre 29 tubtob Desyembre 1 tuig 2021. Suno kay ang mabudlayan ng syudad sa paglambot sang 66,000 nga target gintalana sang gobyerno nasyonal sa sulod sang tatlo kaadlaw. Ginpahayag ni ang nga kapin 13,000 vaccine lamang ang pinakamataas nga numero nga nabakunan sa Bacolod sa sulod sing sa kadlaw, Action Fred. Ginanunsyo naman ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center, nga mga bukas ang McDonald's Lacson bilang vaccination site. Tanan nga malls mag-ooperate ang 5 ka mga mobile vaccine kag tanan nga barangay-based vaccination centers sa city nga programa. We'll put extra effort and try our very best nga mahimo ang pinaka-highest gid naton nga mahimo nga vaccination for the 3-day campaign. But definitely mabudayan kita sa 22,000, and I can say basi hindi ta gid malabot ang 22,000 per day for 3 days. Dapat yan si COVA Coordinator M. Ang. Report halin sa Bacolod City Hall, Action Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa din kaming gabahin sang Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Nathan Burumio, daga monitor Barangay Panakiaw, Isabela. Tamyaw Pumuluyo, kuno sa Panakiaw, Isabela. Sulbod Moises Padilla, ga monitor sa Burumio kag Hermohino family. Kay Mandio Arnijo, good morning. Liyog tamyaw kuno kay Ronald Estiba. Kay Elvira Hilogo, naga-monitor sa Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning. Kay Romar Tamayo, morning, sa Sinda Candigit, the farm, on duty. Guard, Mr. Tamayo, Romar, kag upod ko, akon nga, CIC Morales Darwin, naga-assist man. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Kay Christian Rua, naga-monitor sa Victoria City, Rua family. Kay Erwin Gonzales, ga-monitor sa Maaw. Kay Hasmin
Christian Rua, Edwin Gonzales, Elizabeth Malaka Gamala, Tamyawya, Bibika Natuel, siya kadlawan karon nga adlaw. Sakto ni, Bibika Natuel. Sige. Happy birthday, gid. Kay James Pringrasis, sakto ni pag-pronounce ko sa imo apelido. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon Plus Gold, mga ka-aksyon, proteksyon na ng bugos na... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako, ikaw ya. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abansi ka. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako, ikaw ya. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abansi ka. Hello, ako si Billy Crawford. Rest back sa COVID-19, magpabakuna na para sigurado ka. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEZ sang Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros Sanon, inyong
pagmatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Sedisyon sa Negros Occidental, pati gayunon kadadlaw suno kay Gobernador Bong Lacson. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Ilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Luyag ipasiguro ni Governor Bong Lacson nga ang massive vaccination drive ang patigayunon hindi lamang sa 3 ka adlaw nga gindeklarar nga National Vaccination Days kundi ini ang pagkahimuon adlaw-adlaw sa Negros Occidental. Ini ang mensahe sang gobernador sa paglansar sang bayanihan, bakunahan, National COVID-19 Vaccination Days kahapon sa sitio Kabog, Barangay Ginhalaran, sunod sang Silay. Suno sa gobernador nga antes pa man gin-declare ang vaccination days ang Negros Occidental ang mayarnasang lapnagon nga pagpangabakuna sa nagkalain-lain nga mga kabaranggayan. Nabalawan nga sa mga adlaw mong una nga National COVID-19 Vaccination Days nga magalawig tubtob sa Disyembre 1. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedovoya. Mga kaaksyon sa diin man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon serbisyo ka balita. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:39. Kay Rinaldo Riparo, da good morning. Ba, si Runa Rihida Traba, sweetheart, kuno kay Jean Estraba, good morning. Kay Idilaos, kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Osto kuno, asling ni Elizabeth Malakagamala. Thank you, Gid, Elizabeth. Kay Walter Aride, good morning. Ari kami di sa Balbina. O, sige. Morning da sa inyo. Kay Rupino Ira Gabino sa Gandumanan, good morning. Tagandumanan, good morning. Kay Nirwin Sakmar, kay Kati Bir, kay Mary Rose Ilisar, good morning. May lang nga pag-monitora, tagsagid, kaaga. Mabalik ako pagkatapos ini.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo. Philippine Standard Time, las 5:45. Mabalik ako pagkatapos ini. Himo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsagad mo ang kaintangan. Responsable at ang balita, kantahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag Radio Philippine Standard Time, las 5:50. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa records ang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado din nga doha ka mga street level individual sa separado nga by bust operation kagabi diri sa syudad sa Bacolod. Sa station number 1, preso ining 56 anyos nga amay matapos na dakpan through by bust operation. Alas 6 pasado kagabi sa Purok Masinadyahon, Barangay 12 diri sa syudad sa Bacolod. Ini siya ang ginakilala kay Johnny Seriaco, residente sa amuman nga lugar. Ining si Seriaco, aksyon na Fred, ang naktuhan sa mga kapulisan nga nagbaligya sang suspected shabu sa isa ka pulisa posture buyer sa diin sang ginusisa pa sang mga autoridad na kumuha pagid ni siya ining 5 ka elongated plastic sachet sang suspected shabu. Samtang sa police station number 10 na aresto man ini si John Ray Marchen, 28 anyos, residente sa Purok Saturn Phase 6B, Barangay Handumanan. Di Marchen aksyon na Fred na aktuhan man sa police operatives nga nagbaligya sang illegal nga droga sa diin na recover pagid man sa iya ining 5 ka sachet man sang suspected shabu. Karon ining si Margen ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 10 kag nagapangatubang sang kaso pagbaligya, paghupot sang illegal nga droga, drug paraphernalia. Samtang sa station number 5 na aresto man ining si Rasmo Portugalite, 39 anyos, sa Purok 11, Barangay Alangilan, diri sa syudad sa Bacolod. Ining si Portugalite, aksyon na Fred, ang ginaresto sang grupo ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico by virtue of warrant of arrest of violation, reckless imprudence resulting in damage to property. 30,000 ka pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report sa patrol, Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Kay Mary Rose Elizar, good morning. Kay Annalyn Abanto Bilanggoy, good morning. Sa Barangay Carulan, Kabangkalan. Kay Romar Tamayo, good morning man. Dira sa kay Barayuga Ray, good morning. Dira sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Nirwin Sakmar, kay Antonio Cervantes, good morning. Dira sa Norwegian Incor ba? Kay Santos Indada Jr., good morning man. Kay Caridad Pernato Aride, kay Aluna Cortez Dinsay, good morning. Kay Gina Sirna, kay Junre Amador, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Santone Plus Herbal Soap. Makapahubin. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Bago pa sumbanwa
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Happy birthday kay Mayor Gilson Tobilyara sang San Enrique. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,